Nagpahayag sang kabalaka si Cardinal David, former president sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, sa pagdako sang pondo para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Ini para sa ginaproponer nga 2026 national budget halin sa 24.4 billion pesos na himo ini nga 51.64 billion pesos. Suno kay David, bisan pang raw makabulig ang pondo sa istruktura sa among medical assistance, naghatag naman ini sang seryoso nga isu. May kang tanan sa kung paano ini gamiton. Bangod sa guarantee letter system, medical assistance nga may access lang pinagi sa endorsement sa mga politiko kung saan na mo lang nagadeterminar kung sino makabaton sini kag kung pilang kantidad. Ginpakigbahin maniya ang mga desisyon sa Korte Suprema batok sa pork barrel kag sunod sa iya ang sasubong nga sistema sa mga medical assistance nagalapas liwat sini bangod kinahanglan ang post-enactment intervention sa mga mamalita. Ginarekomendar man ni David nga kung matuod ang tuyo nga universal healthcare, mas maayo kung panumduman ini sang husto paagi sa PhilHealth kag Department of Health Hospitals nga wala sang impluwensa sang pamulitika.